Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Nagpaathag ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board Region 6 may kaangtanan sa mga reklamo nga ginpahayag wala ginahatag sang mga operators ang benepisyo para sa mga drivers. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Atty. June Altura, spokesperson for fuel subsidy sang LTFRB 6, ginpahayag sini nga ang tinutuyo sang programa amo ang may usaron ang mga drivers sa pagpatugong sang ila mga jeep. Dugang pa sini mahimo makareklamo ang mga driver nga wala nila mabaton ang fuel subsidy sa ahensya. Mahibaloan nga ang nasambit nga kwarta ang magamit pinaagi sa pasada card nga mahimo makuha sa mga nagkalain nga accredited nga bangko kaangay sang Land Bank of the Philippines. Suno pa kay Altura, ang regional offices ang maga-facilitate sa mga reklamo kag ipasaka sa central office agud mahatagan sang nagakaigo nga disposisyon. Sa pihak nga bahin, temporaryo nga ginpauntat ang disbursement sang mga pondo bangod sa COMELEC banning. Sa program ni is the sign an undertaking. No? Ang isa na ka-provision sa undertaking nga dapat gamiton nila ini ang benefits sang program for purposes sang fuel. Diba alam na naton nga ang fuel in the ordinary course of things ang driver niya gabayan mo. So kundi nga galing bangon kay ang aton database diri is Ini si Kabanderang Paul Animas, nagabandera sa matutunan ni Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.